Naglabot sa 2,520 tanan ka mga eskwelahan sa Western Visayas ang nagkanselar sang in-person classes bangod sa malaing nga tiyempo dala sang epekto sang hanging habagat adlaw sang Setyembre 16. Sandig sa data sang Department of Education ug DepEd Region 6, may pinakamadamo nga nabalhagi kan sa Schools Division Office ug SDO Negros Occidental kung sari naglabot ini sa 577. Nagkanselar naman sang in-person classes ang iban pa nga mga SDOs. Lakip na ang masunod sa Iloilo, 532, sa Guimaras, 82, sa Himamaylan City, 64, San Carlos City, 77, Silay City, 39, Bago City, 58, sa Antique, 537, kag Iloilo City, 66. Samtang sa Bacolod City naman, nagdangat sa 70, sa La Carlota City, 30, Victoria City, 27, Kabangkalan City, 119, Sagay City, 66, Escalante City, 48, Cadiz City, 81, kaga sa Sipalay City naman, 47. Nahibaluan nga nag-eksperyensya sang mabaskog nga pag-ulan kag pagbaha ang pila ka mga lugar diriya sa bahin sang Western Visayas. Suro naman sa Department of Education ug DepEd Region 6 nga dapat mangin prioridad ang safety sa mga estudyante. Report nagikan sa DepEd Western Visayas ini si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.